Aray drugs pagid. Sa Bacolod City, babae nga manugbata na. Nakuhaan sang kapin 850,000 pesos nga balor sang droga. Subject, ginakabing isa ka high-value target kung sa diin ginapatihan niya kabahin inisang isa ka madako nga sindikato. Yaring balita ang aton gintutukan. Nagapanabon bangod sa katugnaw, nagatakilid bangod sa tiyan nga nagasakit. July 9, ginapaabot ng magbatang 18 anyo si Beverly Maraviles. Apang sa Bailo Hospital magpakonsulta, presuhan ang iya sinigin padulungan. 852,000 pesos ng suspected shabu ang nakuha sa subject sa operasyon sa BCPO Drugs Enforcement Unit sa operasyon sa Proktahong Barangay 2 kahapon. Para may nagpakaon ko sa bata ko, sir. 3, 4 na yung... Depensa ni Mariveles, imposible ang makuha ni isang 17 kadalago nga sachets nga nagabugat sang 71 gramos bangod isa lang ini ka small-time drug operator sa barangay. Apang panindugan sang CDEU, madugay na nilang ginomonitor ang operasyon ni Mariveles. Sad to say nga ang iya nga sitwasyon hindi gid favorable subong sa iya, no, pagkadakop sa iya, not in time, nga wrong timing. Base nga sa iya nangin source of livelihood yan sa pagpadako sa iya kabataan, no. Ginapatihan niya kabahin ni isang sindikato butangan nakuha sa iya posisyon ang dako nga kantidad sang droga. Preso man ang iya siningabana. Pasalig sa kapulisan niya tutukan ang kondisyon ni Mariveles apisar nga nahunong ini sa presuhan. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.